17 anyos nga babae na salbar sa pumuluyo sa barangay MVH Nova Leganes matapos ginapatian jutayan lang malumos. Si Julius Bilacaol nakatutok. Ginbululigan sa mga pumuluyo sa barangay MVH Nova Leganes nga madala sa ospital ining babae. Ini ang ginkilala kay Elias Inday, 17 anyos, kag nakitaan sang pumuluyo sa hunasan sa barangay. Mga alas 6 kagabi nakitaan pa sang pila ka tawo ang babae nga yara sa hunasan. Daw nagapangasubo kuno ini. Pila ka minuto sa nagligad ini nadula na, pero nabilin sa lugar ang pila niya ka personal nga kagamitan. Bangod sini nagpangayo sang bulig sa kapulisan kag sa responders sa barangay. Apang wala gid nakita ng babae. Tubtob sa mga tak na alas 11, may nabatian ang pila ka pumuluyo nga may nagaubo sa hunasan. Kaya lang do ka palutaw-lutaw. Mana sir pa gano'n naman na nawag kami sa bakaon dito, tawag naman day kap. Base sa ID sini nga yara sa paginakop sang kapulisan, ang babae ang tumandok sang banwa sa Saraga, apang nagapuyo subong sa barangay Gihaman, Leganes. Kundi ini na nagpadulong sang tion nga siya ang ginpangita, ina ang palamangkutanon pa, apang ginapatihan nga nag-ubog ini sa dagat, kag jutayan lang na lumos. Posible nga do naglibot siya. Tapos siguro kayo nagkapatao, siguro nga do si Basit mo sa kabalo kung paano siya makagawa. Wala pa na istorya sang kapulisan ng babae, apang base sa pahayag sang pamilya sini sa kapulisan. Yara na ini sa maayong kahimtangan sa ospital. Upod kay Cirilo Rendoque, Julius Bilacaol. 1. Western Visayas.